para aron mo aptika. Ang Mighty mo Tungod ang Mighty C puno sa vitamina. Ang Mighty mo Barato na o epektibo pa. Tungod ang Mighty C alkaline vitamin C mulawas abdi pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics makabulig sa pagtapna sa mga bad bakterya nga nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Iyari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Las 7:12 sa aga, oras dulong sang Mighty C, Klinika Spore Biotics, kag DTX 500. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo nga wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos sa People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussions of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga isyu na hindi uurungan. Punto por punto ang usapan. El Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Biyernes na, July 11, 2025,
Manayanay ang panahon sa siyudad ng Iloilo, 26 degrees Celsius ang temperature sa sining nga oras. Ato na paghatag katawran sa tanan nga mga suki sang Foro de los Pueblos. Managapamati sa K5 News FM Sara 88.7, K5 News FM Pasi 88.3, kag K5 News FM Iloilo 88.7. Mabatian kita sa K3 FM Kalinog, K3 FM Yagao, makita sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube. Ilonggo abroad, Filipinos abroad, wherever you are. A blessed Friday morning to all. TGIF, thanks God it's Friday. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios, magkalipay kay magkasadya. Salmo 118:24. Every morning is a blessing, every gising is a blessing. Ang hulubaton 20 bersikulo 12, Ma'am Lorena Dioso, Ma'am Banhaw kay Ma'am Idang Bernil naghambal, ears that hear and eyes that see, the Lord has made them both. Ginatagan kita sang Ginoo sang mata para makakita, kag sang dulunggan para makabati. Ikaw subong gapamati ka sa radyo, mabatian mong ginambal tele. Bot sa lingon nga naganda ng imo nga sense of hearing. Kung makakita ka man, bot sa lingon sina nga ma-enjoy mo ang creation sang kalibutan. Ang creation ni Jesus sa kalibutan. Nakapasalamat ka na nga Lord, salamat makakita ako. Salamat nga makabati pa ako. Bisan pang isa do medyo bungol-bungol lang isa ko di ka dlonggano. La 7 10 6 na sa aga. Ang adlaw nga Biyernes bukod mariit ha. Every single day created by God is a blessed day. Sa mga nagapamahaw sa sining oras, ipadalundon ang healthy nga kape, DTX Premium Coffee. Let's go straight sa mga headline. Ang mga Pangulong dinalan, ginadulong sang DTX 500 kag Klinika Spore Biotics. Sikreto nga tagtaganay sang binilyon ka pesos ka pork barrel fund sa mga officials ng gobyerno ginbuyagyag ni Anay Senador Panfilo Ping Lacson. Iloilo Province target nga maging rabies free sa tuig 2030. At sa health news naton, Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Glyza Gallo, Ma'am Antonina Manaay, Sir Ricky Manaay, pagpamati sa love songs, may madamo nga benepisyo sa tao. Nagigad nga si Mana, di ba Biyernes man to, patpat naton ang mga benepisyo sa pagpamati sang music. Music is the language of our soul. Kung nagapamati ka sa mga magansal nga music or sonata, Sir Janle Sarabia, Sir Arturo Lilia, ang imo nga pangununa na nagaburyong man. Pero panilagi bila kon magpamati ka sang mahumok, mahinay nga mga music man kag inspiring. Nagakalma ka man. Ang ido bla papamati abla ka love song bla kay gakuan ga taway paminsaro niya. Pero kung sagad ka pamati ka mga bodot sa ka mga magalong, panilagi lang ido kay nagakuan ga bares. La 7 10 7 na sa aga. Foro de los Pueblos. Subong adlaw, Biyernes may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Sa Domingo, free consultation sa Klinika Miag-Aw Branch. Kada Domingo ina. Diri sa siyudad sang Iloilo sa Klinika Haro, Iloilo City Branch. Kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes nga adlaw. Sa Pasig kag Kalinog, kada Lunes kag kada Huwebes. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa 7:08 sa aga, ginbuyagyag ni Anay Senador Panfilo Ping Morena Lacson ang ginaligar multi-billion pesos nga pork barrel allocations sang pila ka mga mamalida. Sunod kay Lacson, may isa ka kongresista nga nakabaton sang 15 billion pesos. Samtang may pila ka senador nga may pork barrel nga 5 billion, tub-tub 10 billion pesos. Anpes pag in-declare sang Korte Suprema nga unconstitutional ang Priority Development Assistance Fund o PDAF sang 2013, may tag 200 million ang mga senador. Kag ang mga congressman sang una 70 million. Pero nagdako pagid. Sunod pa sa opisyal, nabuligan nila ni Anay Senate President Franklin Magtunaw Drilon nga madula ang pondo para sa dredging kag food control projects. Kung sa diin, nagaugat ang korupsyon. Daw din nabi nila na ginapain, tapos sige lang nga kuot ang mga pondongan ni or i-divert kag hatag sa mga kalyados ng gobyerno. Apang subong, sunod kay Lacson, nagbalik ini nga mga pondo nga mas dako pa. Natukliban man niya nga sa 2025 budget,
may isa ka barangay nga nakabaton sang 1.9 billion pesos kag isa ka banwa nga may 10 billion pesos bisan gamay lang ang population. Gin-question man ni Lacson kung patas balang pagpanagpag sang pondo kag panindugan nga kinahanglan ini nga klarohon. In fairness to the man, si Ping Lacson amo niya nga senador nga way nagbaton sang nga pork barrel sang ara pa siya sa pwesto. And sa aton pag lantaw sini pag-observe sa iya for many years that he was in service and he is in service, straight ka tao ini si Ping Lacson. Wala nang gambal, pero kung magambal sa magbuya sang mga issue well-researched, no? Well-researched. Why say si mga patarasak lang Sir Edgy Cananaw, Ma'am Ninita Del Prado. So mamangkot sino ining kongresista nga iyang pork barrel hindi lang yang 70 million sa una ya maka 70 million ka kung ikaw congressman ka sa legislative district or party list organization, lipay ka na 70 million ang allocation kada tuig. Di kung magtatlo ka tuig nga ara ka sa pwesto, Ma'am Rica Domingo Quisto, Kapitan Jenjen Quisto, 70 times 3, 7, 14, 21, 210 million pesos na. At your own discretion kung paano mo na disperse ang kwarta. May soft projects, kag hard projects na. So dira na, Ma'am Raquel Gubatanga, Ma'am Mike May Benedicto, Ma'am Beth Idarlilia, Ma'am Bete Solosyo, Sir Bebot, Sir Junjun Ningaya kay Ma'am Maymay, makaganit ya pila ka mga tangkaw ang mga opisyal hindi man tanan. Kaya kon mo, sunod kay Ping Lacson. Si Ping Lacson magambal ni why ni patarasak, why niya si mo daw careless nga expose. Well researched ni. Pareho ni sila ni anay Senador Antonio Trillanes IV. Nganti sila magbuga, well researched kag puno sa ebidensya. Ti isa ka kongresista 15 billion. 15 billion ang pork barrel. May mga senadorya tag 5 to 10 billion. Grabe nga kwarta, no? Grabe nga kwarta na kagti at their own discretion. Why kita kamaan kundi nila nagastuhon, Ma'am Laura Sumagaysay. And this is already an expose. Foro de los Pueblos. We need more Ping Lacsons. Agod nga mabuyagyag ini. Silang nagauyat sa coffers ng gobyerno mo, no? Sila ang makamando nga diritan ni Butanga. Ang iba niya maline item ni Butanga talang anay isang para sa barangay. Yung ang expose dito nga sa subong nga tuig nga budget, national budget may isa ka barangay walang may baluan kung sa Luzon, diri sa Visayas o dito sa Mindanao nga nakabaton sang 1.9 billion pesos. We are talking here of billions of pesos. Katapos may isa pagi ka banwa nga gamay ang population, pero may 10 billion pesos. Kaya mo ni nagligan ngayong question ini mo ang pag-itemize sang budget. Kita may idea sini because we are also observing sa provincial capital nga ang Committee on Appropriations ginaid gini ang budget sa kada departamento, ang Provincial Health Office, Provincial Veterinary Office, Agriculture's Office, Governor's Office, and ibang pagid nga mga opisina, ginabutang mo ginada kung ikaw ang head of office, i-estimate mo nga for the year, ang imo nga gasto, butang ta 10 million, 20 million. I-itemize mo na, pila ang imo nga para sa imo nga salary, sa imo nga ibang pagid nga mga operating expenses, so on. Ang natabo diriya subong, and makita ta nga may semblance of truth gid man ang nagligat to nga pag-question sang pila ka mga militante nga grupo nga mayara sang mga budget sa 2025 budget nga gin-insert lang why ngalan bot sa ningon kuha lang anay ng anonymous lang bla nga pwede makot-kuot sang sino man nga mahilig manguot di sa bango nabuyagyag na kung ita maglantaw ni this is a solid expose. Kahang ni nga expose nga ginbuyan ni Ping Lacson. Foro de los Pueblos. Sa 24 sa aga, subong aga namigid nga makapaligo ka. Kay balo ka Sir Benji Asturias, Ma'am Marie Talia Mitsilina. Yang pagpaligo is our habit na kada adlaw.
Ngantes kita ya trabaho, Ma'am Annalyn Panis Agravante, Sir Kirby dyan, inang nalimpyong ang aton lawas. Of course, nakatulog ka, nakakaon ka, naka-toothbrush, naka-perfume. Pero ang pagpaligo, taking a bath every day, may maayong benepisyo sa lawas. 35% nga nagapanubo sang risgo sang coronary heart disease. 35% and 23% nga nagapanubo sang risgo sang stroke. Ang warm bath nagapanami sa imong mudo. Panilagi lang nga after ka makapaligo, Ma'am Annalyn Agravante, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Gemma Muniva. Manami imo pamatsag, no? Kaya nag-release ini sang feel good hormone. Of course, ang imong confidence nagataas kay hindi ka pagambalon sa tao nga baho kaw or malangto ka or malangog kaw. Kay tinakapaligo ka, no? Nakailis ka, naka-perfume and the likes. Ang warm bath ni nag-elevate sa imong mudo, heart health. Nagapanami isang blood circulation, ang ilig sang dugo sa lawas sa blamambete sa kaugatan ta. Nagapanami isang tulog kung nakapaligo ka. Kag nagabulong man sang mga pagpalalakit sa imong mga kaso-kasuan. Nagapanami sa aton panit, Ma'am Maricel. Kag kung ikaw abi na trangkaso or sakit ulo mo, paligo ka nga malabaab nga tubig bla. Paligo kay personal hygiene is a must. Na maging conscious kita kay first impressions last mo. Kung pagpalapit sa imo sang tao karon, baho ka, mabanga baho gina siya. Katatak mo sa yung negative, bala nga smell nga iya nga nasa imutan sa imo. Pero pagpalapit niya, or gapadulong ka palang, gabalingaso na Sir Eric Gose. Eric Gose, or gani, Jana Bebot Bete. Kada kapaligo kay Jay, kaya nakapanghabon ka, DTX Beauty Soap. Foro de los Pueblos. Na 7:26 Saga. Hold on, pagbalik ta. Atensyon ka mo kay mahiwaton nga Asian Barista Team Championship. Dari sa siyudad sang Iloilo, dason Simana. Parte ini sa mga mahilig sa kape. Kag mayara sang update kita dugay-dugay sa ining kamatayon sang Police Staff Sergeant sa Barotac, Nuevo Iloilo nga nasapuan patay. Bala nangin matay gid man siya or di ayhan nga may konflikto sa sulod sang police station kagin tiro sa. Kagin relieve ang Chief of Police kag ang 7 kaiban pa nga mga personnel. Foro de los Pueblos. Rose Myra Lawan, good morning. Lacson is a good senator. Ang bali Ma'am Annalyn Agravante, si Mama bago lang ka-bath warm water. Kita mo hamot-hamot na si Ma'am Idang. Sos, mukbang ang kwarta, ano nila naman? Amo gid na padala sa kalainan sa ila kon mag-dishonest. Edeline Colina Heliama, Benji Asturias. Kag pareho sila ni Miriam sang una. Amber Adorio, Raquel Gubatanga, Ping Lacson and late Miriam Defensor, why nagkuha sa ilang pork barrel. 7:27, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon... Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbudaw, at yung lang na panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako nito ako meeting before ko na Mexico almost a decade ago. Wala ko sakto ako sa clear na plan sa life ko
dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life dahil actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magkatira sa tao na nagsalit sa akon. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloyan lang. Magpagayon sa akin. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay atong gid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayuhan ta sa kalipay wala sang baya ay bisan anong magkabudlay wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanun. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, inbutang niya gapon kami sa manami nga building, intagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So
Clinica Spore Biotics. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa July 17 to 20 sa Iloilo Convention Center sa distrito sa Mandurriao, may 4-day festival nga hiwaton kadungan sang ASEAN Barista Team Championship. Sa diin ini ang gin-organize sang Iloilo Coffee Board kag Iloilo Coffee Council. Ang event maga-feature sang barista battles, coffee cupping, cafe marketing workshops nga mag-highlight sang Ilonggo talent kag innovation. Sa pagdako sang coffee industry diri sa Iloilo, suno kay Sir Jerdwin Dongor, isa sa kilalang negosyante sang kape diri sa syudad sang Iloilo. Ang mga coffee brotherhood nga ini, ang Synergy, ang Superhouse Coffee bala diri sa kilid sang Iloilo Biscotso House antes bala sang Haro Plaza. Iya ina, tapos ang iban pagid nga mga business sa kape. Ang ini nga kahiwatan bukusan sang mga barista sa Visayas kag Mindanao. Barista Team Championship panamit-namit goro kuan no nang luto kape no. Ya kape ka Barotac Viejo bala sa may Barangay Lipata sa sitio Nagpana abla. Ang iya sa mga ate na kung bukbukon mo na organi i-grind mo namit mo. Kagi ko sinakatilaw. So ano ining 4-day Barista Team Championship, ASEAN Barista Team Championship ngay waton diri sa syudad sang Iloilo. Dason semana from July 17 to 2025 sa pagpahibalo ni Sir Jerdwin Dongor. Foro de los Pueblos. Kasete 30 sa isa atenson sa mga motorista kay buwas may performance ang Tultugan Festival, Tribo Pagidait kag Tribo Panay. Dira sa mga dalanon sang city proper, kadungan sang ilang madinalag-on nga pagtiglawas sang Iloilo sa mga festival sa iban nga lugar. Ang performance ni sang mga tribo nga nagpasundayag sa national kag international stages sa nagligad nga bulan. Buwas, Sabado, July 12, hiwaton ang Iloilo Festival Homecoming Parade. Sa Iloilo Freedom Grandstand, maga-perform ang Tutugan Festival sa Maasin. Tribo Panay sang Fort San Pedro National High School kag Tribo Pagidait sang La Paz National High School. Ang Tutugan Festival nagkampiyon isa sang nagligad sa Independence Day celebration dito sa Manila sang June 12. Kag ang Tribo Panay nag-runner-up dito. Ang Cry of Santa Barbara first runner-up sa Parada ng Kalayaan 2025. Ang Tribo Pagidait, nag-perform ni sila dito sa World Exposition 2025 sa Osaka, Japan. Ante sa performance proper buwas, may parada halin sa Iloilo Provincial Capital, padulong sa Iloilo Freedom Grandstand. Malapit man lang So may traffic advisory, may mga traffic rerouting. MC Hermano kay Sir Renante Galvez, Sir Raf Corpus, kay mga gwardiya dira sa Western Institute of Technology. So base sa traffic advisory sang city government, saluduhon ang Fermin Karam Avenue, JM Basa Street, hasta sa Ortiz Street, Peralta Street, kag Mueli Loni. Buwas ni boss, kay mayara sila sang performance sa Iloilo Freedom Grandstand. So, hindi ginman ni tanto kay Sabado man, pero at least sa mga nagabiyahe taxi, sa mga makadto sa city proper, kag basi matingala bla kamo from diversion or sa Bonifacio Drive, Corridas pakadto sa Hall of Justice, Capitol area, Casa Plaza, hasta na dito sa may Freedom Grandstand, much traffic. Ang Freedom Grandstand, ginsaylo na sa mo dito na nagatubang sa dagat. So may mga traffic rerouting sa mga intersection sinadira. At least may idea kamo sa buwas nga adlaw kapin pa sa mga motorista. Foro de los Pueblos. 7:39 sa aga, ang utang sa mga Pilipino sa credit card yara na sa critical level. Ikaw, Ma'am Beth Idarlilia, Ma'am Langla Dublan, Ma'am Angeline Marisa Carpo Villegas, mahilig ka man maggamit credit card? Ako na hindi ko mahilig. We should live by our means lang kay kung may credit card ka,
Kag matyaga mo daw open lang daw gakalamang imo nga kamot mag-shopping. Ang ginatawag ba lang ang impulse buying ba? Impulse? Pagkakita mo nga nami ang bayo, bisan pa nga gagrinotok ng bayo sa imo to nga ng closet, sa kabinet mo to, ibang ganing kinait-it na lang ka balabaw, hindi mo pa pag-itao, kinunugunan ka, kag-branded, baklon mo gid, kaya nakita mo, amo nang ginatawag Apple di up tabataasan, paday Ispol Garden sa San Pedro Molo, nga impulse buying bla. So naglapot na sa critical level ang utang sa mga Filipino sa credit card. Sa din masobra sa 4 kapilo ipanggid sa bulanan nga sweldo. Base sa Singapore-based firm nga Roshi Private Limited Company. Gilaragway pa sini ang sitwasyon bilang another interesting pattern nga wala nagasanto ang sweldo sa utang sa credit card. Iko nang imo abi nga sweldo ara sa minimum. Organi, gasweldo ka pero ti dapat nga gasto ka nga nubo sang sa gina-income mo eh. Ga kita ka bi 1,000 pero ang gasto mo 2,000 kundi deficit ka pa 1,000. Suno sa firm, ang average credit card sa mga Filipino yara sa 92,800. Apang yara lang sa 21,900 ang income kada bulan. 92,800. Pero ang masarangan lang ang income kada bulan 21,900. Dugang pa sang company ang 425% nga debt income ratio sa Pilipinas amo ning pinakalala sa bilog nga Southeast Asia. Kag nagapakita na sang severe financial stress sa mga Pilipino. Sa Singapore naman may pinakataas nga sweldo yara sa 273,000 kada bulan. Samtang 236,000 ang ilang monthly credit card debt. Gasweldo sila Apple April Joy Cartagena Florentino 273,000 kada bulan. Gagamit sila sa credit card 236,000 ang ilang monthly credit card debt. At least may solo-sobra pa rin, Ryle. Pero ang mga Pilipino, basta gini may credit card, gakalam ang kamot mo. Astang dapa-dapa, gakalam mo. Bisan pa ang lubong nga ingrown, gakalam. Katrime, Richard Francisco, good morning. Richard Francisco, good morning sir. Ren Ryle, sa 7:42 na sa aga sa Pilipinas. Sulod sa War Room, it's time to pray lipot lang. Kada adlaw may mga batalya kita sa kabuhi. Batalya sang kaimolon, sang balatian, sang kagarot, sang mga bagay nga nagatublag sa imong balatsagon. Pero ang ni Jesus nga hindi ka mo magkabalaka, palapit ka mo sa akon, tanan ka mo nga ginabugatan, ginabudlayan, kay ang bagahe nga hindi na inyo, itugyan sa akon. Kay may load limit na ka mga tao, kay hindi ka mo mag-overthink. Iban sa inyo ga-overthink, huwag ka maktulog. Kamatihan ta message subang aga that will inspire us this weekend. I-share naton ini sa inyo. Kay na-notice ko, wala damo sang depressed subong. May mga depressive thoughts. Ang mga tendencies nga mahikog na lang, manginmatay na lang. Kung nakita yung pattern for the past weeks, damo sa mga naghilikog, damo sa nagkalamatay, because of nasokom sila sa problema, Sir Nonito Sumbong. Ang mensahe para sa imo, para sa akon. One thing I ask! Ano sasabi David? Para, gera to gera. I'm being attacked from all fronts. Sabi niya, inaatake ako. Don't you understand that this is exactly a picture of our lives? Ang dami natin gera. Hindi mo napansin? Gera sa office. Gera sa daan. May gera sa daan. Tama ba? Yung iba sa inyo, nasa gera pa rin. Nag-aaway ang tulog at saka pakikinig. Tama? It's a battle. Gera sa pangangailangan. Gera sa para sa ating mga anak. Gera. Lahat ng buhay natin parang gera. Every time, every moment may gera. Tama? And we are looking for a place to rest. A place like home. Obviously, to some of us na hindi maganda yung home, we just don't want to go home. Tama ba? Kasi, mas gusto ko lang sa labas. But when we think of home, a real picture of home is where you can be as you are.
Pagdating mo sa bahay, wow, tanggal na itong sapatos. Tanggal na, wala na to. Kahit butas-butas ang suot ko, wow, this is home. I will just sit. I will go home. Tama? Yun ang sinasabi ni David. One thing I ask, with all these battles, with all these fears left and right, worries left and right, I just ask for one thing. I want to be home with Jesus. I want to be home with God. Ngayon, ang sarap nito, the moment you are home, parang sa puga sa laro, you are in the zone. At work, you are at home. Saya. Driving, you are at home. Saya. Tama ba? Kasi tinan nyo, you behold the beauty, you will really feel at home. Lahat ng worries mo biglang, boom. Kapoy ka na sa problema mo. Ginakutoy ka. Kutoy ka na physically. Mentally, kutoy ka pagid emotionally. Gusto mo na sang home. Ang home si Jesus. Hindi pa man nga gusto mo nga mapatay. Pero ang home nga ini, sa Rey Maestre Campo, si Jesus. Ay may sound corny, irritating. Init na ulo mo sa akon kay gapangamuyo ko di. Patsaradyo mo da kay... Subong mo gina... holistic ang approach naton dari Sir Rey Maestre Campo. Salamat sir sa imong appreciation. To God be the glory. Hindi ko na paggalawagon. Parang kitabla makatulopangod nga may paglaom gyapon gali. Mayor Elisar Chavez, kay Ma'am Melinda, kay Ma'am Apple Tabataasan, let us pray. Gaano man kalayo ang Almighty, Sovereign Father in Heaven, Jesus, Ikaw nakakita, Lord, nga kapoy kami. Physically, psychologically, emotionally, burden kami. And we choose to go our own way, Lord. Pero kay balo kami, Lord, nga hindi kami makasarang sini. Thank you for the message sa buong aga na nag-remind sa amon, Lord, nga ikaw amon home, ang amon nga rest, ang amon, Lord, nga fulfillment and perfect peace. Gani isa sining aga, Lord, patawara kami sa amon mga sala. Ang mga bagay, Lord, nga naga-overwhelm sa amon, subong ginatugyan namon sa imo, mga problema, tanan nga klase, Lord, sa mga pangangkat sa kabuhi, ikaw nakakita sini. Ikaw nga wala pa sang relasyon kay Jesus, kapamati ka subong, hindi ni reliyon. Si Jesus lang makaluwa sa imo, way na sa iban pa. Imit lang, hindi pangamoyo, Lord. Nag-surrender ako sa imo. You're a great God. Ginabaton ko ikaw nga akon Diyos, akon kabuhi. Kamayuha ako, akon panimalay, akon negosyo, akon nga career. Keep me healthy, keep me safe. In Jesus' name, Amen. Lord, we commit this day sa imo ang weekend. We cancel ang hindi naman makita nga katalagman, linog, sunog, bombing, disgrasya, kamatayon. Preserve our families, Lord. And we rebuke all the plans of the enemy. We speak Jesus sa kada isa, Lord. And we declare open heaven sa kada isa ka pamati subong aga. This is our prayer with thanksgiving. I declare healing sa mga ara sa ospital, sa sickbed, and safety sa tanang nga Ilonggos abroad, Filipinos abroad. This we pray in Jesus' mighty name. Amen. Even to your old age, I am He, and even to your advanced old age, I will carry you. I have made you, and I will carry you. Be assured, I will carry you, and I will save you. Bisan magtigulang na kamo kag magubanon, ako ang mag-atipan sa inyo. Ginhimo ko kamo, kag tatapon ko gid kamo. Buligan ko kamo, kag luwason. Isaiah 46 verse 4. In the morning, the grass grows anew. It flourishes and springs up. In the evening, it wilts and withers away. Ang hilamon, nagaulhot ka nagatubo kon aga. Pero pagkahapon, nagakalaya kag nagakapatay. Psalm 90 verse 6. Ang kabo isang tao halimbawa man sa hilamon, nagaulhot sa aga, pero paghapon, nagakalaya. Psalm 90 verse 6. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. God bless kay Vice Mayor Elisar Chavez, Vice. God bless sa imo. Kay Ma'am Eda Lamera, Katarini, Ma'am Betty and Sir Bebot Soloso, kay Nini Jana Soloso. Lord, protect her from all harm. Kuya sa UK. Ang oras alas 7:49 sa aga. Foro de los Pueblos.
latest weather check kita, hibalon tang dalagan sa panahon sa subong nga aga and sa subong nga weekend kay Biyernes subong, buwas Sabado iban may mga kaladtuan and pagka Domingo simba. Medyo relax ang tanan. Sa linya ta, Engineer Leonor Porras Silvestre sa Pag-asa Iloilo. Ma'am, si Ted, good morning. Hi, hello sir, good morning. Ang natin latest weather update para sa subong adlaw, Friday, July 11, 2025. Southwest monsoon pa dahil na nag-affect sa bilog na pinsot. Bangod sa nga sistema, ang Western Visayas sa Naging Island region, maka-experience siya sa mga occasional rains bangod sa Southwest monsoon. Makasarangan to makusog naman ang hangin natin dito sa Western Visayas nga magahalin sa direction Southwest nga magadala sa makasarangan sa babalod nga kadagatan. Forecast temperature natin generally nasa 24 to 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbut na kanina 5:34 a.m. Pag magatunod ini 6:17 p.m. karon sa hapon. Kagaman niyo nga latest weather update. Ma'am Leonor. Yes sir. Ma'am, good weather kita do karon Biyernes hasta sa Domingo. Same weather condition kita sir, like cloudy skies with scattered rains and thunderstorms. Way mat bagyo? Waay man sir, waay man. Salamat kita. Ma'am Leonor, salamat. God bless you, ma'am. Salamat na sir ka. Good morning sa lewat. Foro de los Pueblos. Ay pagmurugal, lang Nonoy Elizar Chavez, Ma'am Melinda, pero at least why kita sa weather disturbance. So expected nga good weather kita. Maka panglaba ka dira, maka long drive, maka staycation. Sa gwa kay TY sa ulan bla. Kumalan ni katublag sa mga bakasyon nga ng outdoor bla. Kay maulan. So kagati mga kabataan kung kisa affected man kung permi lang ulan ay gapuli sila basa ang uniforme ang lutak saramihay sila. Foro de los Pueblos. 7:51 sa aga. Ma'am Annalyn Agravante, good morning. Ma'am Bing Speech Day kay Mami Asun Pineda. Sek ko si Police Major Lailin Inventor Sensil, ang spokesperson sang Police Regional Office number 6. Ginrelieve ang 8 mga police officers assigned sa Barotac Nuevo Police Office after nga nagluntad ining kamatayon sang police dara sa Barotac Nuevo nga police staff sergeant. Alas 7:52 sa aga. Foro de los Pueblos. Pagbalik naman, anong benepisyo sa pagpamati sa love songs? Kung kapamati ka sa love songs sa Ma'am Nene Carmele, Mami Asun Pineda, naganami ang imong mudo because music is the language of our soul. Pero gin-emphasize gid Nonoy Eliezer, Ma'am Lorena Joso, ang love song, hindi yang bodots Di ko mamati ka sang love songs. Love song or songs. May emotional connection asa. Ang love songs often express feelings, balatsagon kay eksperyensya nga naga-resonate sa mga tao nga in love. Lagi blaga pamati ka sang love song ay di naga-yom-yom ka ay. Or may mga tinion man, may mga tinion man nga kwan ka daw galalain ka. Ang function sang love song nagahatag ini sang tingog to the deepest feelings sang sa human experience. Ibala Ma'am Nene Carmele, kay Mami Asun Pineda, kay Katarini, basta nga nagapamati ka sa love song, is a therapy sa imong emotion. Depende sa kanta mo, ma'am, sa music nga ginapamatian mo. No? Kung ang music mo daw, love song matuod, pero daw ga-remind sang imong mga bad past, kaya nagpakuno-kuno ka lang to, abi sa nobya mo, ininto mo lang ang nobya mo, nag-hit and run ka lang, ginbilwa mo lang tong bangirhan kagbiyaan, yang ang imo dapat kakantahon, iyasang the platters bla. Oh yes, I'm the great pretender. Pretend that I'm doing well. My need is much. I pretend too much. I'm lonely, but no one can tell.
Amo na. Kung great pretender ka, kung daw in love ka gid Nonoy Elicer, Ma'am Violeta kay Ma'am Jimmy Haneo, Zay Rose Lagatano El Chico, Mami Ason Pineda, ti mga Morris Albert kakantay. Wanang balatsagon mo daw hindi mo nagid bala mga punggan Ma'am Edeline Hakulina Hilyama bla. Feelings, nothing more than feelings. Trying to forget my feelings of love. Teardrops rolling down on my face. Trying to forget my feelings of love. Feelings. Whoa, feelings. Ang feelings, Ma'am Donata Buga, birthday boy EJ Haleko. Agi lang ina, hindi ka mapadala sa feelings yung balan mo, I really feel in love with you. Ang feeling na sa pagligad sa panahon, kadula na. Subong boso gini, paghatag mo sang flowers, gudag ikaw. Duga ihi ka. Nakakita mo sang tall, dark, and handsome. My dream boy. Pero sa pagligad sang panahon, Ma'am Beth Idarlilia, Ma'am Betty Soloso, nagakapug-is day So mga bata, hindi ka mo magsalig sa mga feelings ng ina. Kaya ang feelings, nagalabay lang ina. Subong in love ka, lason nga adlaw, hate mo na siya. Diba? Am I correct? Abi mga nanay, ka mga tatay, buligin nyo kanay de. Ang balatsagon, galabay lang ina. Lumalabay nga daw aso. Utot gali to. Hindi. Mati anay bla. Lumalabay nga daw aso. Aso pa lamang. Ang mga butang nga tanan sa kalibutan. O pamati. Ang mga matamis ahay. Nagapait man ahay. Sa gihapon ay umagi lamang. Ang kalam-kalam umalagi lamang. Ang kalam-kalam Nonoy Nini sa likod patso agi lamang. Ang konsekwensya habang buhay. San o pa nga adlaw magbalik ang gugma sa akon gintigay. Ang mga matamis ahay, nagapait man ahay, sa gihapon ahay, umagi lamang. Amal ni Sir James naman yata, ikaw bulos kay perot, hindi takon. Amo na ang realidad sang feelings. Kon feelings nga puro feelings ng blang imo blang ng basihan bla. Pero sa pagpamati sang love songs, duro benepisyo Ma'am Annalina Gravante. So kung sagay ka pamati ka budots, kung sabagay imo man ini magalo ni nga laban lagpok bla lagapok bla, mo gini nairitaran ko sa tanan mo. Tugs. Badlan, mix club. Haniway, mix club. Madong, mix club. Gusto kaya mga nice and slow bla. Ang love song, Sir Hodlo Montana, ano ginakadlaw mo? Ma'am Gracie Rosso Amistoso, kaya Katrine, am I funny? So go, dumatay nyo dyan kapasibangon nga ako, dumatay bangdan kay nyo dyan nga pag karadlaw dyan. Ito na, kung love song ang pamatian mo, nagabugnaw ang imo nga balatsagon. Kapin pa sa una nga wipas ang cellphone, ang imo nga mga detalye sang ginatagan ka sang flowers. Monday, he gave me flowers. Saboroso! Yo, saboroso eh. Tuesday, he gave me chocolate. Wednesday, he gave me perfume. Victoria's Secret. Thursday, he gave me lubid. Friday, he gave me utap.
Ginadayari mo na, di bala Ma'am Gracie Rosso Amistoso? Kung may diary, kanta ni Niel Sidaka ang kantaon mo The Diary. How I'd like to look into that little book, the one that has the lock and key, and know the boy that you care for, the boy who's in your diary. Dear Diary, ako si Marie Talia Mitzelina. Gwapa-gwapa. Tawga lang ako sa ngalan nga Marie. 21 anyos, taga-Haniway. Ako may kasaysaya man sa paghigugma nga samtang buhi ako. Katol permi ulo ko, madumduman ko. Tawga lamang sa ngalan nga Ernesto. Sa lamharon nga edad, kami ang nagluyagay. Inaakon nga diary. The boy who's in your diary. Tapos kinangin masubo ang imong dangatan sa imong love life. Pero gina-declare ko nga sa imo ya ma'am do na tabuga joyful imong love life ha. Pero hindi lanay ni mera na ha. Kon kagi kagugma tapos nakadasma ka. Kanta ni Jose Feliciano, Mama Idelin, mati blanay. Once there was a love deeper than any ocean. Once there was a love killed with such devotion. It was yours and mine. Sa pagpadayon sang akon kasaysayan, to hold and cherish and to deep for a lifetime. Tapos ginbayaan ka, then you went away. Masubong adlaw on that lonely day. Once there was a love. Now I don't know how can I go on. Someone I feel so all alone. Galibog ulo ko nga ang natabo ini. Wondering where di ako nagkasala. I've gone wrong. Oh, kakadlaw ka mo dyan, pero in reality, music is the language of our souls. Sobong Biyernes. Makadlaw kita, Ma'am Lorena. Weekend video kini. Edeline Nelia, mano ginakadlaw nyo? Las 8:02 na sa aga. Pagbalik ta ang update naton sa target sa Iloilo Provincial Government nga by 2030 mangin rabies free na. Kag ano ang multa sa mga tag-iyasang ido? Inibilang way nyo ginigot, pinabayaan nyo lang, pang gusab ka mga basura, pangagat. Under the law, under anti-rabies law, mayara ka na sang salabton. Amo na nga hibalon tar sa bungaga sa report ni K5 Alex. Foro de los Pueblos. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. TTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. My family history ba na... Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, iba't
sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala sa to. Ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan. Ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mili. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Mili sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas maning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigumog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamiling nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman. Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021
naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager ng K5 News FM Pulasi. So malipayon. Hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga constipated, tumarka mo Clinica Spore Biotics. Ladies, para wala sang order under Clinica Spore Biotics. Ingalitin ninyo ang free consultation nga ginahatag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Centers, Pasig, Kalinog, Miag-aw, Cagharo, Iloilo City Branch. Para nga mahibaloan ninyo ang status sa inyong ikayong lawas. Wala inabayan. Subong adlaw Biyernes, may free consultation diri sa Klinika Haro, Iloilo City Branch. Sa kilid na siya sang Robinson's Place, Haro. Kung halin ka sa Haro Plaza, antes, before sang Rob Haro, sa tupad sang St. Robert's College, ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Was Sabado, sarado. Pero pagka Domingo, bukas naman. So sa Domingo, kung after kasimba, hapit ka sa Klinika outlets. Sa Miag-aw sa Domingo, may free consultation ha. Ikaw nga taga Miag-aw, taga San Joaquin, taga Igbaras, taga Tubungan, o taga Antique nga malapit sa Miag-aw, free consultation kada Domingo sa Klinika Miag-aw Branch, Baybay Norte, Orby Street, Miag-aw. Ang pag-inom sang makulubog ilimnon, nagaguba sa madamang cells, tissues, kag organs. Ginaguba sa alcohol, ang communication sang neurons sa kada isa, ang brain communication pathway. Amo nang iban nga nagamaoy kag nagakalipas na ila ko ganingon kun makainom na. Iban ga pinitla, iban na nagairirihi sa delargo nila eh. Ang sige nga pag-inom sa alcohol, Sir Arturo Lilia, nagatugas ang balatian, hypertension, breast cancer, mouth cancer, liver cancer, throat cancer, esophageal cancer, colon kag rectum, rectal cancer. So nagatapok ang immune system. Kung ikaw pala inom, ako ganing advice sa imo, utatin ng inom. Pero kung daw hindi mo ganyan mapunggan ang imo pamatsag, daw ginapangalimog mo lang imo yung ilimnon. Dapat detox kagid. I-detox mong cells mo kag maghatag protection para sa halit sang alcohol sa lawas. Ang DTX 500, Sir Gino Sumagaysay, puno ni siya sang phytochemicals nga makabulig sang dako sa pag-amlig sang mga cell batok sa oxidative stress kag alcohol. Para maglimpyo ang imong ugat, tumarka DTX 500. DTX 500, the cell cleaner. Foro de los Pueblos. Birthday greetings kay Idel May Pasyente, and Ron Christoph Sikat sang Dingle, Iloilo. Birthday nila subong. Tamyawon taya para nga may konsuelo man sila, ma'am. Maligayang bati sa iyong karawan. Birthday greetings, Idel May Pasyente, Ron Christoph Sikat, sang Pandandingle from Sir Eric Joel. Kaga subong aga may birthday dio. Dari mismo sa station, si K5 intern, DJ Haleko, taga Madong Haniway dya. Sa mga naga-birthday sa mga adlaw, the Lord bless you and keep you. Hindi ko makita tsura niya, Sir Paul. Uya gorang picture kay Ma'am Donna eh. Wala bayayam. Ma'am Ninfa Tahala, Grace Hiroso Amistoso, Gino Sumagaysay. Salamat sir sa paglaygay. Away matlaygay Ma'am Betty Darlilia kay Sir Arturo. Ang ako nga dya pabati-bati man lang mo. Kung madutlan ka mo nga maguntat ka mo kapag inom, very good. Ay para mandaya sa inyong benepisyo. So makabukamat ako na. Las 8:13 na sa aga. Karon na lang na madugay. Las 8:13 sa aga. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Alex, go.
Yes, ka K5 Ted, no, gintagaan sang emphasis sang Iloilo Provincial Veterinary Office. Of course, no, sa pagpanguna ni Dr. Daryl Tabuada, ang head sang among opisina, nga dapat gid pabaskogon sa mga kabanuhanan sa probinsya sang Iloilo ang ilatag sa ka mga ginapatigayon nga Municipal Rabies Control Program nga ginapatuman man sa mga local government units diri sa Iloilo Province. Suno diri kay Dr. Tabuada ang pagpabaskog sang among program sa Iloilo Province ang isa sa mangin sabat no sa madasig nga paglabot sang Iloilo Province sa target nga i-declare ang Iloilo or Iloilo Province as rabies free sa tuig 2030. So 5 years from now ka K5 Ted amo na ang luyag nga malabot no sang probinsya sang Iloilo diri no sa aton iyang ginapatigayon nga rabies control program. So lakip sa mga ginapatuman, of course, ang all-time nga vaccination sa mga ido, hindi lang ido, but mga kuring no sa probinsya sang Iloilo nga gina-administer gid sang Provincial Veterinary Office ang pagpangkapon or spaying and neutering sa mga ido kag kuring man diri sa Iloilo Province, especially no sa mga aspins naton or mga layaw nga ido, mga stray dogs sa mga kabanuhanan sa probinsya sang Iloilo, and ang isa pa gid sa mga ginatutukan gid amo ang rabies vaccination ka K5 Ted. So ang amo nga pagtutok sa mga programa ang isa man sa hatag sang ideya sa mga pulmumuluyo diri sa probinsya sang Iloilo sa ginatawag nga responsible pet ownership ka K5 Ted. Kay di kung magsagod ikaw sang ido, hindi na siya mahapos kag hindi na siya basta-basta according sa doktor, and especially sa aton nga mga veterinary doctors diri sa Iloilo Province and all over the country. Kay kung magsagod ikaw sang ido, kinahanglan nga dapat may ara ikaw sang enough nga resources for them to have food, ang ilaabi nga vet visits, ang ilang pag-groom sa ila ka K5 Ted, and of course paghatag sang ila man nga mga daily needs, primary daily needs. Ang iban mga ido naton may mga ang mga maswerte sa ilang fur parents, may mga treats pa na ka K5 Ted nga ginatawag, pero ining mga ido nga ginapabayaan lang, gamantener sang basura, gamantener sang damog, kag iban pa gino ka K5 Ted nga makaharman sa ila nga isa sa mga ginatudaan sang pag-spread sang rabies virus sa Iloilo Province. So amo na subong ang ginatutukan sang Iloilo Provincial Government ka K5 Ted. Kari bala si Dr. Daryl Tabuada sa iya nga pahayag. Iloilo Provincial Government sa aton mga local government units, specifically sa mga municipalities natin, is to strengthen ang ilang municipal rabies control programs. We are aiming to declare the entire province as rabies free by 2030, and ang massive vaccination naton sa local government unit na kugid nga mabulig, and ang stray dog elimination naton sa streets na kugid nga mabulig kay sanad tanaw namon sa probinsya na amo ni siyang duha ka mga bagay nga dapat naton strengthen para ma-declare naton ang entire province as rabies free. And also ang aton nga mga ang responsible at ownership. Ako na masagbon sambal ni Dr. Bada. Pero diri sa Iloilo Province, ka K5 Ted, mayara kita sang localized nga ordinance, no? Responsible pet ownership. Ka K5 Ted, giging pasarman sa sangguniang panalawigan. So may pila ka mga penalties, no? Nga gina-provide ang SP passed by our provincial board, ka K5 Ted, kung sa diin may ara sang mga sabton nga mga penalidad ang mga fur parents o kung mga nagasagod sang ido nga wala ginatagaan sang husto nga pagkaon, wala ginapabayaan lang, kumbaga ginapabayaan ang ilang nga mga hinuptanan, ido man nga kagkuring diri sa probinsya sa Iloilo. And in fact, may ara kita sang
ginatawag nga Anti-Rabies Act of 2007 o Republic Act number 9482 nga nangin effective sang May 25, 2007. Ang coverage ni amo ang National Rabies Prevention and Control Program nga ginalakipan na siya sang multi-agency effort ka K5TED ginapangunahan na sa sang Bureau of Animal Industry, sang DOH, sang DILG, sang DNR kag iban pagid nga mga NGOs as well as mga local government units naton sa nagkalain-lain nga mga kabanuhanan kag mga cities diri sa pungsod Pilipinas. Ang covered sini amo ang mga ido, mga kuring kag ang mga susceptible nga mga hinuptanan naton dapat naton nga pabakunahan gid. So amo ginang number 1 gid no nga requirement for complying sa Anti-Rabies Act of 2002. Yun ako may ayop kaya nga ido. Yes. Pero may iba niya nga mga stray dogs bala kay 5 Alex, sinang layaw bala. Oo. Sino silang bakuna sa ila, sino matatap sa ila, di ba may dog pound na kung dali sa siyudad ng Iloilo may dog pound sa mga banwa may ara manina. Oo, amo nang gin-mention ni Dr. Daryl Tabuada nga may ara sila sang pang-rescue. Actually, dakop na sa una ang term ka K5TED pero sa subong, because of the Animal Welfare Act, ang gina-term nga ginagamit nila is pang-rescue sa mga stray dogs naton. So, ang mga stray dogs nga na, ginabutang na siya sa Isaki area, which is dog pound, and sadly, diri sa Iloilo Province, according kay Dr. Tabuada, isa lang gid ang dog pound naton for 43 local government units. Per banwa na lang na. Amo na gani. Medyo sana na sang mayor da. Kaso, according kay Dr. Tabuada, wala sang, may mga banwa kita nga wala sang unay bala nga vet ka K5TED. Wala sang veterinary doctor. So, medyo mabudlay for them nga magbutang sang dog pound. Kaya wala man sa gihapon sang mahatag abi sang sustainable bala nga bulong para sa ila. Kung linibo ginaka mga layawng ido sa kada banwa, i-localize na lang nila K5 Alex Papain sila sang pundo legislate sila sang ordinance sa isa ka banwa nga kuto sa mga layawng ido, may gatipon, may in charge from the municipal veterinary office or agriculture's office nga mag-situate sa panguripuno nila na. Sa una diri sa syudad may inaymo inadara bisan gani sa una buang ginatipon to yan ni former Vice Mayor, the late Vice Mayor Guillermo Dilaliana mo. Oo. Iti gadulot nga sa malatian ni K5 Alex way panalabot sang pang-ukay nila basura. Nagalapta and then gaagi kada manglaga sila motor ka. Kapin pa ko sa galang motor, kagulpi lang magtabok ang ido, bilis ka gagid. Damo na siya actually nga incident, mga police pa before ang mga victims sina nga gulpi lang nagtabok ang ido, masalakay isang motorsiklo, ma-aksidente no ang driver ka K5TED kag isa na sa mga ginatunaan sang kamatayon. Di ba may multa under anti-rabies law, may multa? May ara ka K5TED sang multa. Ang atensyon sa mga may ido pero ginapabayaan nyo. Yes. May saladton kamo under the law. Yes. According diri sa Section 11 sang amo yang lagi ka K5TED, ang non-compliance sa patigayon sang responsible pet ownership ang naga-include sang fine nga nagabalor sang 500 pesos to 25,000 pesos. And possible nga mapreso ikaw for serious nga mga violation. Ang ma-qualify na siya nga serious violation amo siya ang pagbakal kag pagbaligya sang karne sang ido ka K5TED. Oo, ang pag-slaughter sa mga ido. Iban sina sa mga madakpan lang nga mga botsa, mga double dead lang nga mga karne sang karabaw kag baka K5 Alex. Laktan nila ginasimbugan nila sang iyang ido. Yes. Although ang ido yang ang dog meat hindi na ya advisable nga kaunon. Why na madala sa ginatawag nga ano na tawag edible? Oo.
Hindi na sa edible food ya K5, Alex. Oo, supposed to be. Wala. Pero may mga... May iba niya nga... culture na nila. Balag ka K5 Gagakaon sa ido. Do tabu, kung baga, sa ilang nga mga lugar. Gagakaon sila yasang ido. And luwas sa una naton nga gin-mention, no, ka K5 TED, nga layi, which is Anti-Rabies Act of 2007, may ara man kita sang ginatawag nga Animal Welfare Act of 1998 or RA 8485 nga gin-amend siya sang tuig 2013 nga sa subong ginatawag na siya nga RA o kon Republic Act 10631. Ang purpose naman sini is to protect sang welfare sa mga animals, whether domestic man ina or wild animals. So kung sa animal sa aton iya nga RA Anti-Rabies Act of 2007, mga ido kag kuring lang ang coverage ni, pero diri sa Animal Welfare Act lagip na diri ang mga wild animals like mga manog, no, ka K5 TED, nga naga-mandate man sang of course, no, pagtatap sang maayo sang mga animals naton ka K5 TED para nga ti maprotektahan gani ilang welfare, no, and to ensure sang ilang tawag ni ang ila ba lang pagkaon, ilang ilistaran kag hindi sila bala ma-neglect or ma-abandon sang ilang mga owner. So ang lakip sa mga obligations sa mga owner o kung mga naga-alaga, no, naga-take care sa amo sini nga mga animals, to provide sang adequate nga care, lakip na dira ang food, shelter, kag ang veterinary treatment. Amo nang habako kaina nga kung magsagod ikaw sang pet ka K5 TED, hindi na siya basta-basta. Kay you should look after sang ilang nga pagkaon, hindi ilang pagkaon, ilang nga ilistaran, and of course veterinary treatment. Oo. No, nagsagod ka man sang baby. Yes, ka K5 TED. May penalties man ina siya. So, ang penalty, makalabot siya sa up to 2 years nga imprisonment, kag multa nga labot siya sa 100,000 pesos, depending sa severity o kung sa kalalaon ka K5 TED sang imo nga violation sa amo sining tawag ni ka K5 TED. Amo sining pag-violate sang layi naton. Kung napatay ang sapat, no, malabot siya nga malabot siyang imprisonment to 1 year and 1/2 to 2 years kag may ara ikaw sang 100,000 nga multa. Kung nakakos ikaw sang severe injury sa mga sapat, makalabot siya sa 1 year to 1.5 years nga imprisonment and up to 50K or 50,000 pesos nga multa ka K5 TED. And of course, sa minor neglect or cruelty, ginbakol mo daabi ang ido, no, ginlampusan mo, pero tido wala man gid siya napilasan or something like that. Kag ang minor neglect kung pabayaan mo, hindi mo na atipanon sang maayo, mayara ikaw sang 6 to 12 months nga pagkapreso and may penalty ikaw nga 30,000 pesos ka K5 TED. There you have it. At least holistic ning aton nga pagdala sa balita. Parang ang mga dog owner mangin aware sila. Responsible kamo, hindi nyo pababaida kay kung ay man naka-insindi sa lahi K5 Alex sa kasuhan kamo. Dot lang gi kamo. Yes. Oo, actually ang aton abi nga culture diri sa Pilipinas, pagtutoy pa lang gani nakita dira kita mag nga do kapakapagin kita nga magsagod, pero kung months nga magdako na daw dira na naton sila nga ginapabayaan kiti magdako do hindi na gid gawa cute kay 510, no. Kapin pa kon ang gintaban yang tsinilas mo nga mahal-mahal. Ang bayanas kaga ay panima. Tapos ginpangganit itong mga bayo mo, tapos ang ay ako damo nagugay sang bayo nga mga may brand pa hangin pangganit sang ihatag mo na lang na to sa mga kubos. Amunong bot sa lingon sinang nga ginapangganit na sang ido mo da. Pero bisan gani subong sa pagtuon kay 5 Alex. Ang mga Filipino couple ini mga mag-asawa bla, mas gusto nga mag-atipan sang sapat sang sa magbata sila. Yes, base sa pagtuon. Ang mga Filipino couple niyo suno kay Maylene Mirasol Kiray sang Knowledge Management and Communications Division sang Commission on Population and Development. Muna nakita nila sa ila latest nga pagtuon. One factor siguro ka K5 TED, hindi mo naman kinanglan pa eskwelahon sa college kag high school ang mga ito. Hindi ka na magbakal bunakid, student, birch tree. Pero TV daw amo mangyapo na, no? Mas kina-prefer nila subong nga magsagod na lang ido
So Yes. sa magsagod lapsag or may imo lapsag. Ma-reciprocate pa ang ginahatag mga love sa ila. Oo. Bula ang gidya kun Tao. imo gidya dugo eh. Yes, actually. Oo. Kaya iti ang ido na may lifespan. Isla man isang dugay. Pila ka tuig ang lifespan nila? Actually, daw 15 years lang 15. ka-K5 dad. Oh, mo na may kilala ko nga friend ko gid, dan Gusante. Ang bata niya, only daughter, gusto tani magsagod sang ido. After napatay ilang pikoy, ang parot nila. Okay. O galing lang ang tatay, maluwan eh. Galing kay ba niya, hindi isa gusto nga may attachment nga matabo kay Amo Five ginang Alex. problem. Kaya kung mapatay, dapat rin lang napatsan ka sang himata, sang parinti. Pero depende man na kay iban kalingawan nila na, no? Kung ay masalasang gastuan sa ilang sweldo da, iban nga ginapag-grooming pagalinan na mo, ginapag-guntingan. Grabe to, no? Actually, ang small na nga dog, ipag-groom mo, 500 to 600 pesos. Iplay mo magasto sa imo ido, kay damo imo ido. Kita mo, sila Much money. J. John Ditablan Pamonag. J. John Ditablan Pamonag, Ma'am Maricel Casiple, Hilbert Isplana Catalan. Hilbert Isplana Catalan, Raf Corpus, Hulay Maray sa Sitio Muyokboy, Barangay Cagay, Leon, Iloilo, Pamilya Cabaya, Cabaluna, Aldamar, Bulawan, Canto Mayor, Katahom, Kalikaran, Campolyo, Ohanola, Kari, Almonhane, Kapitle, Kagkabansag, nagapamati gid Angeli Marisa Carpo, Villegas Renrail, Violeta Joso, Katarini, Tata Grace, Nonito Sombong, Jimmy Haneo, Zairos Lagatano, El Chico, Nene Carmel, kay Ma'am Sir Mark Paul Aguilar Temelo. Damo na sila. Sige, K5 Alex, salamat. Sige, ang ini nga balitang nadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio, himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga sananggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Apat ka tuig nga pagdulong sang kampiyon nga balita. Apat ka tuig nga paghatag sang kampiyon nga serbisyo publiko. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Las 8:30 sa aga, pagbalik ta. Italyante iniyo ang pagpamati sa love songs. May madamo nga benepisyo sa tao. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon. News FM ngayon. Ito ang kampiyon ng istasyon. K5 News FM. Champion for vibes of the Filipino. Noni Pangilinan here with Anthony. Dad, what's your love language? Connecting eye to eye. Eh pag lumabong mata, Sa Expert Eye Care, state-of-the-art facilities. eye to eye. Titig-kilig yun. Your eyes, guys. Highly kami. K5 News FM Ito'y 88.7 is looking for news writer. Must be at least 18 years old. Must have a degree in journalism, communications, English, or a related field. News media outlets and must have the ability to read type headlines and graduate exceptional writing and skills, emphasizing accuracy, clarity, and management. Wala sa mundaya ay bisan anuman kalugay. And with a strong organization, 2016, sa Olimpiada ako ni Dr. Miburi, before ko na Mexico almost a decade ago, dahil sa ito, ako isang clear na sa ko, dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dami ko na-achieve sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ano ba kasi sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Good life, magkabila sa tao na magsabi sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang.
Ubod na magkapaganay atong nga masalangan ang tanan nga kasubo mayroon ta sa kalipay wala isang maya ay bisan anong magkabutlay wala isang maya ay bisan anong magkalugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan. Bukod mas kilala bilang Manunay. Halos 4 na tuig na ako na nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalik sa digital media center. Apa, nagpasalin ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isang kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan, naging panganguyuhan ko. Salamat din Dr. Miluy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akong kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang ating ginagyan sa sunod sa mga matubig. Kabudlay, kalipan at mga hamili kahanunawa. Kita, padayon nga mga upong, bangod wala sa bayay, isa, handa ang palangga, sa isyo hindi magulay. Nga para din sa inyo, kampyon kag sincero. Palitan ng mga luha, may patanong problema. Magbangon kang pag-ibig sa bagong paglaon. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, inbutang niya gapon kami sa manami nga building, intagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid niya kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay
bisan anuman kanugay. Sa 8 years ko nga bilang isa na empleyado, may mga struggles pa, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga to the leadership of Dr. Minmoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa itong mga makako, and the instrument na gigamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rakot nga mga lessons nga ako na an-an, natunan, kag Oras alas 8:38 sa aga. Padayon sa Foro de los Pueblos sa gapon kaupo ninyo Ted Aujero Francia. Last stretch sa aton nga program sa mga nagataas ang blood pressure. Magtumar na DTX 500 kay maghingagaw sa pagpakonsulta sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro Iloilo City Branch subong adlaw Biyernes. Good news kay ang Iloilo State University of Fisheries and Iloilo State University of Fisheries Science and Technology o kon ISUFST or sa una ISCOF ini magatanyag sang bag-o nga kurso, Bachelor of Science in Nursing kag Bachelor of Science in Maritime Transportation or BSMT programs. Target sang universidad nga magbukas sa academic year 2026-2027 ang Bachelor of Science in Nursing program sa main campus sa Poblacion Site, Barotac, Nuevo, Iloilo. Samtang sa TV, Barotac, Nuevo Campus, ang Marine Transportation course. Suno kay University President Dr. Nordy Sason nga determined sila nga mapasiguro ang bastamlag sang nursing students nga makaangkon sila sang dekalidad, values-driven education nga naga-align sa core mission sang universidad nga nagahatag sang pagkinahanglan sang mga kubos nga mga estudyante. Kung ikaw taga Barotac Nuevo, taga Nilaw, taga Dumangas, taga Pototan, Banati, gusto mo mag-nursing, puli-puli kaliya kung hapon, or gani board ka man dira, hindi tanto ka gasto, i-compare mo sa mga bulutuan diri sa syudad sang Iloilo. By 2026-2027 academic year, suno kay Dr. Nordy Sason, mangin available na ang duha ka mga kurso, Maritime Transportation or Marine, kag ang Nursing sa una ISCOF, subong Iloilo State University of Fisheries Science and Technology, Barotac Nuevo Campus. Las 8:40 sa aga sa Pilipinas, na istoryantang parte ini sa pagpamati sa love songs, may madamo nga mga benepisyo. Basi matingala ka mo nga ang intro sang Secret Memories ha. Hindi ako si Maninay Mane ha. Hindi ko yamang laygay. Kay ako lalaygayan man. Ari kita diri sa mga benepisyo sa pagpamati sang love songs. Ang nainitan ko gining mga magalong bala, mga tugs, badlan, mix club. Lain lang gurong preference ko sa music. Pero Ma'am Gracie Rosso Amistoso, kay Mami Cynthia Swedy, Tatay Esra, I declare healing sa imo, Tatay Esra, halong ikaw natumba ka. Best Idarlilia, Ma'am Rizal Casiple, Ma'am Bings PSJ. Why are love songs important? Bangod una, may emotional connection. Ang love songs often nagapabutsag sang balatyagon kag eksperyensya nga nagabalik-balik sa tao nga in love. Di ba kung in love ka, maka-relate ka sa love songs? Anong function sang love songs? Naghatag ini sang tingog sa ginatago nga balatsagon sang tawo. Balatsagon nga sobra pa sa eksperyensya. They speak to you. Daga pagighambal gibala pagpamati mo sang kanta bla. Ikaw nagkanta ka sang Great Pretender. Oh,
I'm a great pretender. Pretend that I'm doing well. Si Ma'am Marita Liam at Selena nagibi kay na. My need is much. I pretend too much. I'm lonely but no one can tell. Nag-speak na sa imo. Great love song, speak from the heart. Mambaka daw kan gibalero tudok gibala nga pagkabati mo sang love song. Ma'am Betty Soloso, Ma'am Edeline Hilyama, Ma'am Mary Grace Alpin Estilioro, kay John Jenard Sangumay, kay Sir Arman, Catherine, kay Winnie Prudente. Daw igo kagid bala nga si muduga pakigambal inyaw. Sang bataon ka pa mga 15-14 anyos. Una ka nakabatsag sang gugma abi mo totoo dagid na. Nasugo ka nanay mong ugasi pinggan. Wait lang. Inpatigang ka ni nanay mo. E tinigang mo gani lagdos. Kulang sa arangay. Pero naggagurugugma ka na. Gintawaan ka abi ka flowers na ginaitik-itik ka man. Di ko na sa puppy love. Kung sa lingon totoy nga gugma ina. And they call it puppy love. Oh, I guess they'll never know how a young heart really feels and why I love her so. Puppy love ina. And they call it tug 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 puppy love. Just because we're 17. Tell them all it. Please tell them my affair. To take away my only dream. Di take up lang gani 14, 15, di pa gugma-gugma ka na nga. Di ka gani ka panghimos ka brahagan mo. Tikang ka gani, lagdos. Kulang sa arangay. Ay sala na Oko erase daad pa send. Laura Sumagaysay, Char Istancia, Lorenzo Peñafiel, Maricel Casiple. Diya mo ini ang love song nag-speak sa imo. Kag sa akon man Depende sa love song kung may mga love song do maka-itik-itik man sa imo. Kantahan ka ni Ogie Alcacid sang Bakit ngayon ka lang. Inabalang naluyag ka man tani sa iya, siya naluyag man sa imo. Kailan kay hindi na ka mo pwede. Baka nga bago ka lang imo. Yung sabat niya, bago lang ko, nalangan ko, kay traffic. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan ang aking puso'y meron ng laman? Sana'y nalaman ko. Yan tani, nabalaan ko nga na mag-abot ka, no? Ginulat-ulata ka. Yan pinahinay lang ko tani. Nagdarating ka sa buhay ko, di sana'y naghintay ako. Amo nang mga kanta nga maka-remind sa imo. Kung daw ginpana ka ni Cupid, kagambal mo daw hindi man sa gwapo, pero daw ginaitik ka, daw ginaihi ka. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ba't hindi pa pansinin ang aking damdamin? At nang ako ay mapansin, di naman siya sobrang gwapo, ngunit siya ay type na type ko. Bakit ba ganito nadarama ng puso ko? Enogay ka, di ka pa, isrot ka pa nga buhi mo. Kung ikaw yung nagigugma, pero nang kawat bala. Kantahan ka ni Claire de la Fuente. Nakaw na pag-ibig, laging nakakubli. Baliw na pagmamahalan, wala nang pag-asa at karapatan. Di magamo na gani, wala tata na, sagay pati mo pasarig, walang gulingon mo, masakitan ka lang sina. Amo nang efekto sang love songs. Subang nga manog weekend, relax kita, pamati sang love songs, unwind. Ma'am Maresa Palmes, Sir Winley Prudente, Jelonel Glory, Beth Idar Lilia,
Kay Sir Jing Bagatnan. Rose Myra Lawan. Galingaw gid si Ma'am Rose Laura. Pero daw matsagan ko daw makarelate ka mo. Pero kung daw in love ka gid kantahan ka gaya itik-itik ka man. Ikaw ang lahat sa akin tuod. Oo. Kahit ikay wala sa aking piling. Parigos ka lang base kung natapungawan ka lang. Pero ang isa sa mananamian ko nga love song Ma'am Laura sa Magaysay. Ang Till I Met You. Ikaw, Sir Birthday Boy EJ Haleko, sa pagbalik-balik mo di sa istasyon sang K5, may naspatan ka na de? Ingagawa na, samtang may tsimpo pa, basi kung makantang ka, bakit ngayon ka lang? I never dreamed, cause I always thought that dreaming was for kids. Just a childish thing. And I could swear love is just a game that children play, and no more than a game. Buligin ako. Till I met you. Di man, kadlaw man sila. I never knew what love was. Yan sa una blaway ko kinsindi ko na nung gugma mo. At sabi ko ang gugma daw ginaputos na sa saging. Pero sa pagkakita ko sa imo, ang gugma gali ikaw. Yelay. This feeling seems to grow more every day. Kada adlaw bla makita ta kaga tubo bla kun gugma sa imo. I love you more each day till I met you. Yelay. Do tuod ba? Kantahan ka pagid sang lalaki sang Only You. Nagpati man niya babae. Can make this world seem right. Only you can make the darkness bright. Only you alone can thrill me. Oh, tama na. Para mabasim lagyo ka mo ha. I love music even when I'm cleaning, cooking, and even doing household chores. Rose Myra Lawan. Si Ma'am Rose Myra bla naganganga. Ma'am Rose, hindi ka maganga kay basi kung magsulo ya hamlok sa baba mo ha. Kuan nang bla nang relax lang. Damaturog si Mama Idang. Mami Idang, turog ka dyan ah. Ipaturogon ta ka may burubay alas 9 doon. Nami maning on the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love, on the wings of love, only the two of us together flying high. Nakatilangga malupad kita, flying high upon the wings of love. Tapos ang gugma ni kung pag-fit mo daw, pero pag-fit mo bla sa mall daw igong bayo. Pwede man siya mahalintulad sa bayo. But if the love fits, wear it baby. And if it feels good, put it on. Di kon mag-surogo, ti bururuyot ka mo dyan eh. And if it's not that, then just maybe you'd be better off to leave it alone. Ti singanta. Kung magbururuyot, ti sururugot. Kung hindi, ti brulag. Hey, ilam lang. Pero iban sa inyo daw, o yun, nagitong Once There Was a Love. Now, I don't know how I can yun. Somehow I feel so all alone. Si Ma'am Nadilin kakanta. Wondering where Handurawa dulang ang taga-Bingawan, Ted. Patali magambal si Ma'am Laura. Pero ang iba ng kanta nila sa una nga higayon kung kaya gugmanay ka mo. Kuhan ka mo sina ng
parang tamis-tamis na siya. Pero abot ang tiyempo, Mamilos, gapait na siya. Ang kanta mo, lumalabay nga daw aso. Lumalabay nga daw aso. Aso pa lamang. Ang mga butang nga tanan sa kalibutan, ang mga matamis ahay, nagapait man ahay. Sa gihapon ahay, umalagi lang. San upa, ambot nimo ay. San upa nga adlaw, magbalik ang gugma sa akon gintigay. Binayaan ka ni mabalik pa imo. Kaya mo ng mga kanta nga makayuhom kag maka-relax ka sa higayon nga pamati ka sang love songs. Love me with all of your heart. That's all I want, love. Love me with all of your heart or not at all. Kung hindi malang totoo ay mugugmasa, kung hindi na lang ko pagpalangga para hindi ako ma-hurt. Rosalie Archibo, taga Bingawan. Bulabog Bingawan, Katrini. In love with ko, goroted mo. Tiyod eh. Kung hindi ka in love, tawo ka mo kung hindi in love ka. Matik ka mo gospel, mga music that will inspire you, that will encourage you. Love songs. Kay may dako inas nga epekto sa imo, psychologically, emotionally. Pwede man kantahan mo, si Pilimon, namingwit sa karagatan, nakakuha ng isdang tambasakan. Ibininta sa may tali pa. Ang kita niya nawala, pinatala sa sakla. Tama naan. Las 8:54 na, pamati ka mo music. Maluoy ka, hindi na pagpadayo na. Kaysa ka na tinaga nga nagakawasi mo bibig. Nang imo, ma'am, naging sautong. Tama na. Heaven by Brian Adams. May nag-request pa rin. Hindi, kuya, si Spotify. Matyagan nyo sa akon, si Spotify ako. Tama na. 8:55 na sa aga. Dari sa Foro de los Pueblos. Hapit ka mo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center for free consultation. No more nights, no more pain, no more tears. For everything comes from God alone. Everything lives by His power and everything is for His glory. Kay ang tanan nga butang nagahalin sa Dios, naginhimo ini paagi sa iya kag para sa iya. Dayawon siya sa wala sing katapusan. Romans 11:36. Bantayan kita sang Dios sa aton pagbululag. The Lord keep watch between you and me when we are away from each other. Genesis 31:49. God is the restorer of what is broken. In your moments of deepest pain, He is already working to heal, to rebuild, and to make you whole again. Pero kamo ayuhon sang Dios, kag bulngon niya ang inyo mga pilas. Jeremiah 30:17. This is the word of God. Buwas aga, alas 8 hasta alas 9, magpamati sa Kumustahan with Pedro with the Sir Val Pedro Billones. Alas 9 tubto alas 10. Gabay sa Bagong Buhay. Kag alauna sa hapon, The Voice of Calvary with the Pastor ni Miso Tahala. Thank you, Ma'am Violeta, sa imong message. Mamidang Sernerio Tabugo. Ang oras alas 8:57 sa aga. Ma'am Chari Istansya, Ma'am Marie, Apple Kamari Siman, Sir Jean Ray, thank you. Thank you, Ma'am Laura, sa imong appreciation.
Apat ka tuig nga pagdulong sang kampyon nga balita, apat ka tuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Ted Aujero Francia para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon